Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Updin ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa amon nga website www.digicastnegros.com. Kag sana kayo malantaw sa kay Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banwasang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong nga adlaw. Sa Bacolod City, 20 kakatapos ang pamilya nagpositibo sa COVID-19. May 4 ka bagong Delta variant sa Negros Occidental, isa na patay. Sa La Castellana kag Ibe Magalona, 2 ka tuig nga bata na samaran, 7 ka mga balay ginguba sa Buhawi. Pulis patay matapos gintiro sang riding in tandem. Kag sa good vibes, sang san o bala ang ulihi mo nga inom sang ice scramble. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, mga ginkakas nga empleyado sang Basiwa kaginmandoan nga ma-reinstate ang nagademanda nga sila ang makabalik na sa ilang nga trabaho. Sa press conference kaina sang aga, ginsiling sa mga empleyado sa pagpamuno ni Lenny Espina nga nagserbe presidente sang Basiwa Employees Union nga hindi nila luyag nga ma-deny ang ilang nga mga kinamatarong. Suno kay Attorney Edmundo Manlapaw Jr., isa sa mga legal counsel sang mga empleyado, magasulat sila sa katapos sang board para sa voluntary reinstatement sang 60 ka mga empleyado. Kag ila ini igahatag buwas nga adlaw. Kung hindi matigayon ang reinstatement, sila ang mag-file sa motion for issuance of writ of execution sa Civil Service Commission Region 6. Sang Agosto 20, nagmando ang CSC Region 6 sang reinstatement sang 60 ka empleyado without loss of seniority kag full payment humalin sang pagkakas sa ila sa serbisyo tubtub sa ila nga actual reinstatement. Suno kay Espina, bisan pa nga napulo sa 60 ang ginbayaran, malakip sa gihapon na napulo, bangod sa desisyon, si Senta ang ginmando nga ma-reinstate. Damlag pa ginsiling sa Basiwa nga ang amo nga desisyon ang ilang nga iga-refer sa Office of the Government Corporate Counsel. Nga suno kay Attorney Cesar Gloria Jr., isa sa mga abogado sang empleyado, kung anuman ang ipagwa sang amo nga ahensya, nagapabilin lamang nga opinyon. Ginpanawagan man sang grupo ang intervention sang syudad sa Bacolod. Sunod naman kay Councilor Wilson Gamboa Jr., siya magapasar sang resolusyon para sa execution sang amo nga CSC order kag ipatuhoy ini sa prime water. Wala nagasabat ang Basiwa as of press time sa pagpakig-angot sang Digicast Negros. We call also for the intervention of local officials, especially Mayor Linardia, on this matter as this involves the future of Baclodnons, as his members of the board are his appointees. An order for reinstatement is immediately executory, maski may appeal pa. So we are trying to follow that line na i-implement natin tayo ang order of reinstatement. Pero kung mag-appeal man sila, reinstate man sila yung dataan niya. So, if they will refuse, then we will try to file contempt proceedings against them. As to the remedy, kami we will enforce. No? Try nga ito ni-enforce yung decisions sa civil service. Kung makadto sila sa abogado, sa gobyerno, sa mga, let's say, mga GOCC, no? Sa Office of the Government Corporate Council, of course, ang interest dapat sa gobyerno at sa pumuluyo ang magatindo. Sa number 9, hindi magdubo sa 400 sa ginapaabot nga ma-accommodate sa Comelec Bacolod sa pag-resume sa ilang satellite registration sa SMCT Bacolod subong nga adlaw. Matapos ang 2 ka semana nga nag-quarantine, liwat nga nag-resume ang registration sa Bacolod Comelec. Sunod sa kay Attorney Katrina Trino Kanya, ang elections officer sa Bacolod, nakaschedule na sa kada Biyernes kag Sabado sa bilog nga bulan sa Setyembre ang satellite registration. Sumugod sa Setyembre 1 naman, humalin nas 8 sang aga tubtub las 7 sang gabi ang registration sa talatapan sang Comelec. Magluwas sa mga adlaw nga nakaschedule satellite registration. Ginapaabot ang pagdamo sa mga magaparehistro karon nga nagahilapit naman ang katapusan sa voters registration nga natalana sa Setyembre 30. But of
course, usually, ang gina-emphasize man naton nga, when we say until 7 o'clock, it doesn't mean nga 7 o'clock sila pwede makakadto sa opisina. Because makaset gihapon kita sang cut-off, kasi may mga process pa kita ginahimo para makomplete ang ilang registration. Ma'am, ilang full force ng Comelec na? Okay na kamo? Wala, may pa kita gihapon nga tatlo, nga wala pa gihapon naton, din pa report kay, I think nag-end sila ang ilang quarantine is yesterday. So, taga-anta sila na time para makarest ulit. Sa number 8, mga mananagat sa Dumaguete City ang nagpatigayon sa fluvial parade sa pagpakita sa ilang protesta sa reclamation project sang syudad. Kapin 50 ka mananagat nga sakay sa 30 ka mga pump boat sa Dumaguete City ang nagparada gikan sa Siliman Beach sa Bantayan tubtob sa Banilad sang Sabado bilang pagprotesta sa Smart City Reclamation Project sang syudad. May mga placard pa nga dala ang mga mananagat nga nagapanawagan nga protektahan ang kadagatan sa syudad kag indi pagdayunon ang Smart City nga proyekto. Ang proyekto ang magahimo sang bahin sang coastline sang Dumaguete City bilang isa ka smart city kag ini ang ginabalabagan sang nagkalain-lain nga grupo bangod sang epekto sa marine life kag amuman sa palangabuhian sa mga magagmay nga mananagat. Sang Biyernes ang liwata naman nagpatigayon sa silent protest sa Rizal Boulevard ang nagkalain-lain nga grupo bilang pagpamatukman sa reclamation project. Plano sa grupo nga magpatigayon sa protesta sa kada Biyernes tubtob mauntat ang pagduso sa proyekto. Pero sa tunga sa mga pagpamalabag, padayon sa gihapon ng pagpatigayon sa Dumaguete LGU sa pagpanguna ni Mayor Felipe Remolio sang information drive kag consultation sa mga nagkalain-lain nga sektor sa syudad may kantanan sa Smart City Project kag sa benepisyo sini sa mga pumuluyo sang syudad. Sa number 7, sulad sa Bacolod magpabilin sa GCQ with heightened restrictions samtang ang Negros Occidental naman GCQ. Humalin Setyembre 1 tubtob 7, magpabilin sa General Community Quarantine with heightened restrictions ang Bacolod kag Negros Oriental. Ginanunsyo naman ni Presidential Spokesperson Harry Roque nga ang Negros Occidental ang magpabilin sa GCQ status. Gin-retain man sang Interagency Task Force ang Modified Enhanced Community Quarantine status sa National Capital Region upod sa probinsya sang Aklan, Iloilo ug Iloilo City. MECQ man ang status ng Cebu, Lapu-Lapu kag Mandaue City sa Central Visayas, Apayao, Ilocos Norte, Bulacan, Bataan, Cavite, Lucena City, Rizal kag Laguna sa Luzon, kasubong man ang Cagayan de Oro City sa Mindanao. Sa number 6, duha ka tuig nga bata pilason, 7 ka mga balay naguba sa nagluntad ang buhawi sa banwas ang Ibi Magalona kag La Castellana. 6 ka pamilya ang apektado matapos mag-igo ang buhawi sang Biyernes sa barangay Manghanoy sa banwas sang La Castellana. 5 ka mga pamalay ang naguba bangod sa buhawi sa sitio Old Manghanoy, samtang isa naman ang naguba kag isang partially damaged sa sitio Hiniwan. Ginabulubanta nagabalor sa 50,000 pesos ang halit nga gintuga sang buhawi sa barangay. Samtang nag-agum naman sang minor injuries ang isa sa duha o kunang isa ka duha ka tuig nga bata sa barangay Consing, Ibi Magalona matapos maigo man sang buhawi. Sunod sa DRRMO, ang mabaskog nga hangin dala sang localized thunderstorm ang mga nagtuga sang buhawi. Sa number 5, sa Himamaylan City, isa ka negosyante kag ila-aligar may kahilabtanan sa ilegal nga droga, gintiro patay. Patay ang 40 anyos nga negosyante nga si Marvin Diansin matapos gintiro kahapon sa kilid sang dalan sa barangay Talaban, syudad sang Himamaylan. Sunod sa kay Police Lieutenant Arturo Margalio, deputy sang Himamaylan PNP, ginpapundo sa kilid sang dalan si Diansin samtang nagadala ini sang iyang motorsiklo. Sa iya pag-untat, giliyon na lang ang gintiro sa makapila ka beses ang wala makilalaan nga persona. Ginahibalo patubtob karon sa PNP kung ano ang motibo sa pagpatay sa biktima nga damlag pa nadakop man sa kaso may kangtanan sa ilegal nga droga.
Sa number 4, drug operative sa Bacolod patay sa pagpaniro. Patay ng isa ka pulis matapos tiruhon sang riding in tandem kahapon sa Rosario Street sa Barangay 38 sa Bacolod. Ang pulis ginkilala nga si Staff Sergeant Joseph Nepomuceno nga katapos ng City Drugs Enforcement Unit sa Bacolod City Police Office. Suno kay Police Major Ramel Sarona, ang hepe sa Police Station 1, gikan sa iya trabaho si Nepomuceno kag nagabiyahe sakay sa iya motorsiklo sang siya gintiro sang riding in tandem nga naka-jacket kag naka-helmet kahapon sang hapon. Ang biktima ang may igo sang bala sa iya guya, likod kag dughan nga amo ang gintunaan sang iya kamatayon. Posible may kangtanan sa iya trabaho ang pagpatay sa biktima suno kay Sarona. Padayon pa sa karon ang ila nga investigasyon. Sa number 3, siyam ka mga close contact kag ang apat ka mga bag-o nga mga Delta variant sa COVID cases sa Bacolod nagnegatibo na sa virus. Apatanan ka mga babae ang nadugang nga COVID-19 Delta variant cases sa Bacolod. Nalakip diri ang 55 anyo sa Barangay Villamonte, 78 anyo sa Barangay Singkang Airport, 25 anyo sa Barangay Taculing kag 31 anyo sa taga-Barangay Vista Alegre. Sila ang recovered na suno sa kay M.Ang, ang Executive Director sa Bacolod Emergency Operations Center. Sang Domingo, nagwa nga negatibo na sa virus ang resulta sang RT-PCR test sang ila repeat swab kag sang siyampa nila ka mga close contact. Ang Bacolod ang may napulo ka mga COVID-19 Delta variant cases. Gani palayon ang hugot kapag patuman sang panawagan sang EOC sa publiko nga magsunod sa minimum health protocol kag pagpaiway sa mga pagtililipon agud balikawan ang paglaton sang COVID-19. Sa number 2, duga nga apat ka mga Negrense ang naigo sa nga Delta variant ng COVID-19. Isa ka siyam ka tuig nga bata nga lalaki sa Silay City, isa ka 21 anyos nga lalaki gikan sa La Carlota City nga nag-abot gikan sa Iloilo, isa ka 79 anyos nga babayi sa Pulo Pandan nga naggikan sa Rizal kag isa ka 69 anyos nga taga Valladolid ang mga sang Delta variant sandig sa genome sequencing report nga ginrelease sang Sabado. Ang siyam ka tuig nga bata ang napatay sang August 2. Ang tatlo ka iban pa ang ipaidalom sa reswabbing. Suno kay La Carlota City Mayor Rex Halandoon, gikan sa uton ang 21 anyos nga nagdeklarar nga ang iya destinasyon Bago City sa iya nga pag-abot sa probinsya. Wala ang natungdan sang coordination sa La Carlota. Wala man sang S-Pass. Nagpositibo siya sa COVID-19 sa resulta sang swab test nga ginpatigayon sa puerto. Sang malocate na sa isa sa mga barangay sang La Carlota, ini siya gin-isolate sa LGU facility kag gin-release makaligad ang napulo ka adlaw kag nagnegatibo na sa virus ang iya swab o kun repeat swab test. Wala man sang may nalatnan sa iya nga pamilya sandig sa ilang nga swab test result. Sang Domingo, matapos mabato ng abiso nga ang 21 anyos ang naigo sang Delta variant, gin-lockdown ng ilang nga gin-reswab ang bilog nga pamilya. Na-lockdown naman sa buhay, follow naman protocol, kaya gin-check na mo ng cases nila po. From August 2 to kuan may isa ka positive sa ilang barangay, pero lain kaya direct contact sang isa to ka household diri nga nag-positive. Pero dito address sa barangay, unrelated na sa 9 to yung isa. So unrelated siya. So duwa man lang ang among positive sa mga barangay from August 2 until today. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Tanan kakatapos ang isa ka pamilya nagpositibo sa COVID-19. Pito diri sa ila gindala sa isolation facility para sa mga nalatnan sang Delta variant. Ma-report si Nico Delfin. 20 tanan ka mga katapo sa isa ka pamilya sa Barangay Singkang Airport sa Bacolod City ang nagpositibo sa COVID-19. Pito sa ila ginbutang sa isolation facility for Delta variant samtang ginahulat pang resulta sa ila RT-PCR test nga ginpadala sa Philippine Genome para sa genome sequencing. Taas mo viral load and qualified din ang specimen niya for genome sequencing for possible Delta variant. Aside from the fact, may clustering. Hindi bilog silang household mo. Suno kay Dr. Chris Sorongon, Deputy for Medical Data and Emergency
Operation 7 ang nagapuyo sa isa ka compound. Silang ginpaidalom sa swab test sang una nga nagpositibo sa COVID-19 ang isa ka babaeng nga nagabusong nga kaupod man nila sa compound sang Agosto 18. Di halos na nasa contact, close contact. So, at least kung close contact sila, secure tayo nga na sa facility ta, or if not, aras sa balay, na lockdown, na monitor. Ginsaylo na sa hotel isolation facility ang 13 nga kaila asymptomatic ukon wala sang may ginabatyag nga sintomas sang COVID-19. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Sa Good Vibes, na dumduman nyo pa bala ang kilala nga pampabugnaw sa dekada 80, ang ice ball. Sa tunga sang nagauso karon nga frap kag milk tea, isa ka negosyante ang nagabaligya sini. May report si Romeo Subaldo. Liquid flavoring, shaved nga ice, skimmed milk. Tapi, ini ang mga ingredients sang ice scramble nga gindakaan sa mga batang 80s kag 90s. Do halos wala na kita may nakita nga nagabaligya sang ice scramble sa mga kalye. Pero may isa ka negosyante nga nagbuhi isang sini nga paborito nga pangpabugnaw sang una. Sa may Fortune Town sa Bacolod, sa likod lang sa mga utanan, may isa ka stall nga nagatanyag sang ice scramble bilang ilang specialty. Pagka-order mo, ginahimo sa atubang mo mismo ang ice scramble. Nagabalik man ang imong memories sang una sang uso pa ini sagwa sa mga eskwelahan. Sa pagtilaw mo, balik ka man sa pagkabata, makayuhom ka na lang nga madumduman mo sang una nga nagabakal ka pa sini. Sunod sa kay Bernadette, isa sa mga staff sang ice scramble, kalabanan gani kuno sa mga customer diri nila, batang 90s man. Mas kalabanan sa nagakadto, di mga kabataan man? Ruben? Hindi, sir, mga naging. Tigulang? Oo, like mga teacher. Mga batang 90s, kumbaga. Sir. Sa last, di ba? Nakatigulang sa mga. Ano storya nila? Ano ba nila? Sir, nga sang gamay pa ko ni bala katilaw kasi daw mabatialan nilang lagtig sang bell na may di ba? Guys, ball maglabay may bell ka ring damo nila mamuno. May original flavor kun strawberry. May ara man sang ube, kag may ginatawag sila nga unicorn nga flavor. Combination sang ube kag strawberry. May toppings pagin ini nga marshmallows kag sprinkles. Pero pwede ka makapili sang dugang pagin nga toppings kun luyag mo. So doging design na sa para daw mas sir. Mas modern na. Oo. Okay. Oo. Anong mga pwede mo idugang kung gusto mo pag ijabi do lain pagit anong pwede? Like mga sir, mga toppings, may Nga. mga chocolate, may mga Sari-sari. sari-sari. Kung depende sa imo kung ano gusto mo. Oo, depende siya. Ginpatukod kuno sang tag-iya nga scramble Bacolod para sa mga batang 80s kag 90s nga gindaan ang ini nga paborito nga inimnon kag para sa mga kabataan man sa subong para ilaman ma-experience ang ginatawag nga scramble. Rare. Dai naman. Oo, para kay di ba sa iba, di ba sir, mga kalabanan, subong mga coffee, mga Milk tea. Oo. Di ba subong sir, wala na subong makita ka kay isang gamay ka pakatilaw sa ice scramble. Tapos scramble. So, syempre, mo gina sa sir nga mamis mo ginang imo childhood, Correct. Sa panahon abi ko subong, puro kape na lang kag milk tea ang ginainom sa kalabanan. Gani nami na maliwat balikan ang ilimnon nga nag-uso sang una. Magluwas nga makalilingaw ang sabor, makadala pa isang happy childhood memories. Barb elementary kag high school days do mo na yung uso. Popular ilimnon sa mga eskwelahan. Oo. May I'm sigurado. sure nabtan mo. Of course. Pero may nga dumduman ko sa una, sa amo to yung time, lain pa to yung pamagi. Lain nga, Ang ginkatuan mo. Ang ginaamo mo ng ice nga. Kagapahan nung mga teacher nga dapat ang limpyo lang yung imnon. Pero may hindi ko malipatan. Nananamitan nito na sa ice. Paborito sang tanan sa eskwelahan. Kaya di ba kabugnaw? Tamis. Init-init, harin kasampang. Pag nabutang pa na ka do liquid nga tsokolate sa babaw ba? Oo. May Strawberry man. Do mga nostalgic ng mga memories. Kagabi ito mga balita sa Negros Subunga adlaw. Man sa panahon karon importante nga maihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kang eksakto mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosan. Ako si Barbara Mijares. Tugtog sa boss ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.